Ginareklamo nga guba nga dalan sa boundaries ang barangay Cabog Handumanan sa Bacolod City hindi mapakayo sa Bacolod CLGU. Nga ayhan, yaring balita ang atong gitutukan. #relate ang mga taga-barangay Handumanan nga malawig na nga nagalabay sa ini nga dalan sa boundaries ang barangay. Kag barangay Cabog. Kunting ululan daw nahimo tililipunan sang tubig kag lunang. Kunting ilinit naman libre powder nga yabok sa mga kababaihan. Madugay na ang ginagunto sa mga residente problema. Butang nga may sabat si Mayor sa pamangkot. Ang pagpakayo, mga sano na. Let me update kung ano ang mga alignments at dalan that needs to be donated. Okay, if you look at that, that is still private property. And hindi na mapakayo na unless it is either purchased or donated sa LGU. Sunod sa alkalde, makuha ini isang pondo gikan sa multi-billion pesos nga utang agud matapalan ng mga buho sa private property. Kung maswertihan sa bago nga pagsinapol, base kuno magkambyo ang ulo sa matang iyak ang idonar na lang ang dalan. Ayo sa publiko, padasigon ang pagkayo. Kung mag-ulan, kamusta ang sitwasyon mo kung mag-ulan? Lain-lain gidya. Oo. Hindi gidya magwantang dalan. Nga wala na bala damo gamo ang problema nila kuno wala ma-donate. Apang kon may nagaduso ka kayohon ang guba nga dalan may ara man nagapamalabak. Si Oliver nga nag-volunteer tapal sa mabuho tagto nga sa libo kuno ang makabe kada adlaw. Gamay lang pangbugas-bugas lang. Mga pilaman. Mga 500 lang. 500 pesos? Oo. Suno, sa mga naglabay, handa man sila nga maghulak. Apang kung hindi magtupang promisa, liwat sila nga manukot sa tugan. Opo, Kiril Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.